Sa Good Vibes Barangay Mansilingan ang nangin kampiyon sa Bacolod Chicken Inasal Festival Arena Dance Competition. May report si Nico Delfin. Bisan pa nga nag-ulan, gindagsa sa gihapon sa mga tumalanaw ang Bacolod Chicken Inasal Festival sa The Upper East sang Mega World sang weekend. Ini para lang makita ang performances sang 7 ka mga barangay nga nag-compete sa Arena Dance Competition. Tagsa ka mga performers bira-bira sa pagsaot samtang nagasulay sa ulan. Napili nga kampyon ang Barangay Mansilingan. Ang mga dancers amuman ang nag-perform sa pagbukas ng tuigan nga selebrasyon sa temporaryo nga manukan sa SM City, Bacolod. First runner-up ang Barangay Mandalagan kag second runner-up ang Barangay Tangub. Ginkalipay sa pabunuan sa Bacolod Tourism Office ang suporta sa mga tumalanaw kag labi na sang katapos ang private sector nga nangin instrumental sa kadalagan sang festival. So it's so successful, no, in a way, because ining festival naton, this is rooted sa ordinansa sang city to entice people to come here to savor our iconic dish, which is Bacolod Chicken Inasal, to tell our stories. Ang Bacolod Chicken Inasal Festival ang isa lang sa mga atraksyon sa syudad kada bulan sang Mayo nga ginapaabot mas magapasanyog pa sang turismo kag ekonomiya sang syudad kada tuig. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.